Maayong hapon, Negros. Ako si Nico Delfin. Ang mga nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updi nyo kami via Facebook Live, YouTube, kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa syudad sang Kabangkalan, Himamaylan, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. May mga pamilya nga gin-evacuate, lugar nga ginbaha kag missing nga mga persona bangod sa bagyo nga Dante. Iloilo City Mayor Jerry Tereñas, liwat nga nagahingyo nga isuspend anay ang biyahe sa mga barko halin Iloilo City padulong sa Negros. Sa Bacolod, duha ka mga lalaki ginpangtiro sa sulod sa ilang nga salakyan, patay. Menor de edad nakaluwas. Punong barangay sang Tangob, liwat nga gin-suspend bangod sang reklamo nga pagpanapungol. Kag sa Good Vibes, college din naga-online selling para mabuligan ang iyang mga estudyante. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pamuno sang Napolcom nga damlag nagreklamo angot sa mahigko nga police station sa Banwa sang EB Magalona, gindayaw ang improvement sa police station. Liwat nga ginbisita kag inspect sang Sabado ni National Police Commission Region 6 Director Attorney Joseph Celis ang EB Magalona PNP duha ka semana matapos ang iya pagbisita diri nga iyanabtan tulog ang mga pulis kag mahigko kag pangsot pa ang palibot. Gindayaw ni Celis ang pag-improve sang police station sa sulod sang duha ka semana. Kaangay na lang sang pagpakaayos sang atop kag kisame, pag-repaint sang dingding kag pati na ang pagtinlo sang iya sadto ginsiling mapangsot nga banyo. Iya man abtan nga present ang tanan nga mga duty personnel. Si Police Captain Eric Doronilla amo karon ang nagpamuno sang EB Magalona PNP matapos niya ginbusla ng damlag pag ginrelieve nga hepe sang police station nga si Lieutenant John Paul Tabohara. Nagatag naman sa ilang nga explanation ang mga pulis nga naabtan sadto ni Celis nga nagakatulog kag ining ginaimbestigahan na karon sang PNP. Sa number 9, masobra sa 200,000 ka mga samples ang natest sang molecular laboratory sang Teresita Halandoni Provincial Hospital humalin sang isa ka tuig nga nag-operate ini. 24/7 nga nag-ooperate ang laboratory nga makaprocess sang 1,600 kits sample sa isa ka adlaw suno kay Dr. Mary Ann Maestral, ang OIC Chief of Hospital. Humalin June 2020 tubtob May 31, 2021, 2,027 621 na ang process nga test sample. Nalakip sa mga test nga gina-process ang lab ang gikan sa mga nagaabot sa probinsya, mga dialysis patient, nagabusong, nagamasakit, kasubong man, ang kabayan sang contact tracing suno kay Maestral. 100% ang proficiency sa mga medtech kag regular nga ginapaidalom sa swab test kada duha ka semana. Ginsiling naman ni Governor Eugenio Jose Lacson sa pagtililipon sa anibersaryo sang molecular laboratory nga isa ka kadalagan ang tigayon nga pagtukod sang laboratory ilabi na sa away kontra COVID-19. Sadto anay sa RITM sa Muntinlupa kag sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo pa ginapadalang samples nga nagakalawigan pa antes makuha ang resulta. Suno kay Lacson, hindi lamang gikan sa gobyerno ang nanginalagyan agud matigayon ang pag-operate sang laboratory, kundi pati man sa mga partners gikan sa pribado nga sektor. Sa number 8, apat ka mga balay na sunog sa Barangay 32 sa Bacolod. Nagasagaid nga linya sang kuryente, ginapatian ginhalinan sang kalayo. Mahamuok na kuntani ang tulog sa mga residente sa Barangay 32 samtang nagawaswas ang hangin kag ulan dala sang Bagyo Dante sang nagluntad ang sunog sa Purok Tunay sa kilid sang Lacson kag San Sebastian Street kay nalauna sang kaagahon. Suno kay Bacolod City Fire Marshal Rodel Legaspi, posible ang nasagaid nga linya sang kuryente sa atop sang puloy-an ni Jean Gonzales ang ginhalinan sang kalayo. Ining madasig nga naglapta sa mga kaiping nga puloy-an antes pa man napunggan sa mga nagresponde nga bumbero ang kalayo. 3 tanan ang totally destroyed kag isang partially damaged nga balay. 5 ka pamilyang temporaryo nga nawadan sang ilistaran, nalakip diri ang 2 ka mga borders. Wala sang nasamaran sa insidente, pero naglabot sa masobra 80,000 pesos ang halit nga natugas sang sunog. Ang Gian Gonzales ang atong origin, no, sa iyang ceiling, no, specifically. So atong gyud tanaw diri nga
gulong overheated electrical installation, no? Considering nga grabe ang bunok kaulan, considering man nga there might be a possibilities nga naglatay ni or nagtulo sa electrical installation. Whereas tungod siguro sa ang wear and tear sina may araguro portion dira nga open kag cause siya sa short circuit, no? Sa number 7, mananagat na sapwan patay sa baybayon sang Talisay City. Patay na sang masapwan sa mga residente sang Lunes ang 33 anyos nga mananagat nga si Sergio Barabat matapos ini malumos sa baybay sa bahin sang barangay Bubog sa Talisay. Sandig sa report sang Talisay PNP, sang Domingo pa ulihi nga nakita si Barabat matapos ini nagsalom sa tubig agud utdo ng nylon sang ilang fishing net nga nasambod. Suno sa pulis, wala na nakabutwa si Barabat. Kag sang Lunes ang hapon na siya nasapwan nga natrap sa kawayan sa idalom sang tubig kag wala na sang kabuhi. Sa number 6, 3 ka bulan nga suspension ang ginpapanaog batok kay Barangay Tangub Captain Nole Villarosa sa kaso nga simple misconduct sa Office of the Ombudsman. Martes ang ginserbe mismo ni DILG Bacolod Officer Joy Madayag ang 3 ka bulan nga suspension order kay Villarosa sa Barangay Hall sang Barangay Tangub. Pero wala inigin bato ni Villarosa. Ginsiling ni Villarosa sa DigiCast Negros sang Martes nga hindi siya manaog sa pwesto. Tubtob nga mismo ang mataas nga pamunuan sang DILG ang magaserbe sini sa iya. Suno kay Madayag, wala man ginbato ni Villarosa, ginakabig sa gihapon sang DILG nga napatuman ang mga suspension order. Ginapaabot ang pag-assume ni number 1 Kagawad Luz Atienza bilang tigtalos ni Villarosa subong nga adlaw. Suno kay Atienza, wala pa man siya sang may nabaton nga abiso tuhoy diri as of press time. Suno kay Madayag, nabato nilang order kahapon nga adlaw. 3 ka bulan nga suspension without pay ang ginpamatbat kay Villarosa para sa simple misconduct base sa desisyon gikan sa Office of the Ombudsman. Ang desisyon may kangtanan sa reklamo sang Barangay Kagawad nga si Dindo Amadayo sadtong 2019 kung sa diin ginsumbag siya ni Villarosa sa isa ka kapehan malapit sa Barangay Hall. Gintunaan sining hindi pagpahibalo kay Villarosa sa ginpatigayon nga bypass operation sa barangay. Sa press conference sa ginpatigayon sang Marso angot sa kaso, ginhimutig ni Villarosa ang pagpanumbag. Kuya, bisa na matabo, hindi kuya manaog. Palabuton ko diyang nasyonal. Parang subong nakapabalo naman ko kay Secretary Ari Roque. Once and for all, para mapanggidi, malarma din. Tapos para manaog din ang ombudsman na nasyonal kag DLG nasyonal. Actually, bisan wala ginabaton, good as implemented. Kay, kung ara na yan sa rules nga, pwede lang gani nga i-post mo lang, ibilin mo lang. Kasi actually, nakaatubangay kami sa opisina niya. Nakita niya ang set of documents. Sa number 5, nagaangkasanay sa motor, patay sang malapakan sang dump truck. Patay 2 ka lalaki nga sakay sa motorsiklo matapos malapakan sila sang dump truck kahapon sang kaagahon sa highway sa Barangay Antipolo sa Pontevedra. Ang napatay mo Sanday Rene Montaño nga nagadala sa motor kag iya angkas nga si Omar Domingo. Sa investigasyon sang Pontevedra PNP, natumba sa dalan ng motorsiklo bangod sang kadanlog sang dalan dala sang ulan, gani natumba man ang 2 ka angkas. Bangod sang gulpe nga pagkatumba, silang nalapakan sang nagasunod nga dump truck nga gintunaan sang ila kamatayon. Detained sa karon sa PNP ang driver sang dump truck. Sa number 4, 2 ka mga persona nga sakay sa salakyan ang patay matapos ginluthang sang wala pa makilala nga mga suspect. Mayor de edad nga ila kaupod ang nakaluwas naman sa pagpaniro. Padayon ang investigasyon sa Police Station 2 may angot sa shooting incident nga nagluntad sang kagabi sa bahin sang Bredco Port sa Purok Lampirong sa Barangay 2. Patay sa pagpaniro ang 2 kasakay sa salakyan nga Sunday Dexter Brian Ursus.
isa ka real estate broker kag Fernando Mahipos nga nagabaligya sang manok. Dugo na sa sulod sang salakyan ang duha ka biktima sang maabtan sang otoridad kag ang 4 ka tuig nga bata nga babayi nga ila upod ang yara naman sa kilid sang salakyan nga nakaluwas sa pagpaniro. Suno sa pulis, hindi pa nila may baluan kung paano natabo ang pagpaniro bangod sa wala sang nakakita sa area kag maduluman ang lugar. Ginahibulo pa sang PNP ang motibo sang krimen. Ang minor de edad nga nakaluwas sa pagpaniro ang karon gin turnover naman sa Balay Pasilungan. Sa number 3, overflow nga nagaangot sa Barangay Vista Alegre kag Abada Sky sa Bacolod ang narumpag bangod sang baha. Sadtuanay ang mga motor kag tricycle ang pwede pa makatabok sa overflow diri sa may Barangay Vista Alegre sa Bacolod bangod katunga pa lang sini ang naguba bangod man sa makusog nga current sang tubig. Subong pati tricycle kag motorsiklo ang hindi naman makatabok kay narusdak na gid ang bilog nga overflow. Gani ang mga pasahero sang tricycle gikan sa Abada ang nagamatumato na lang lakat amuman ang mga halin sa Vista Alegre padulong sa Abada Sky. Suno sa mga residente, mga kaagahon na narumpag ang overflow kay pagkaaga nakibot na lang ang mga residente nga amo na sini ang sitwasyon tugas ang makusog na daludo sang tubig sa sapa. Sa number 2, Iloilo City Mayor Jerry Trias nagpagwa sang panibag-o nga executive order nga liwat nga naga-suspend sa mga biyahe sang barko gikan Negros pa Iloilo kag vice versa. Sa bag-o nga EO ni Mayor Trias nalakip diring travel moratorium gikan Negros padulong Iloilo City kag halin naman Iloilo City pakadto Negros. Las 11 sang aga lifted na ang travel suspension sa mga biyahe sang barko pa Iloilo kag bangod wala pa approval sang National Interagency Task Force ang pangabay ni Trias nga nagapadayon lang anay ang biyahe pending ang desisyon sang NIATF. Samtang may 159 naman ka mga pasahero gikan sa Mindoro kag Cagayan nga padulong sa Manila ang stranded karon sa Bredco Port sa Bacolod bangod sa suspendido naman ang biyahe pa Manila. Kag sa numero 1 nga balita subong adlaw. Bagyo Dante ang nagtugas ang pagbaha sa pila ka bahin sang Negros Occidental. Duha ka mga persona ang padayag na pangita sa banwa sang hinubaan. Matapos magtabok sa highway sakop sang Barangay Buluwangan kagabi, naanod sa iyang pickup ang retired police nga si Master Sergeant Dakuskus bangod sa mataas nga tubig sa highway. Suno kay Mayor Ernesto Estrao, upod ni Dakuskus ang iyang nga asawa. Suno sa Provincial Disaster Management Program Division, may sighting sa anay police. Na rescue naman kainas ang aga sa mga mangingisda ang asawa suno kay Estrao sa bahin sang Barangay Asya. Suno kay Zafard Kailian, ang pamuno sang PD-MPD, 7 tanan sa separado nga mga insidente ang ginreport na missing sa hinubaan, pero nakita na ang 6. Nalakip man sa ginreport nga 7 ang 2 ka mga nakainom, ang maglolo kag isa ka natrap sa Barangay Kulipapa. As of press time, suno kay Kailian, ang retired police na lamang ang ginapangita. Samtang sa Binalbagan, may 19 kapamilya ang gin-evacuate sa Barangay Payaw kag Bagroy. Ang overflow sa Biaw ang hindi malabyan kag may landslide naman nga gin-report sa Sitio Bugalo, Barangay Santol kag GMA sa Barangay Payaw. Sa Isabela naman, may 34 ka mga pamilya ang gin-evacuate sa baha. Sa Good Vibes, din sang isa ka kolehiyo sa Bacolod, naga-live online selling agod nga babuligan ang mga estudyante nga makatapos sa pag-eskwela. Ano ba lang nagaduso sa iya nga magsakripisyo para sa mga nagakinahanglan? Aton siya nga kilalahon. Okay, this one is only 50 pesos. Trending karon ng online selling. Gani pagkatapos man sa iya nga online teaching, kag kun may libre pa nga oras, sa live online selling nagatutok ang Iloy kag Dean sang College of Arts and Sciences and Education nga si Noida Madamisila sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Siman ang trabaho sang bana ni Dean
Pero para sa iya, ginakinahanglan niya nga magamit ang iya malipot nga tiyempo agud bisan paano makabulig man sa mga estudyante nga nagahimakas agud makatapos sa pag-eskwela. I told my husband about this one, my family about this, and they are really very supportive lang. Ito, may napasalamatan ko. They're not against sa mga ginapangubra ko, ginapamuligan ko. And then, ang struggle lang siguro is, of course, financially. You also need money mo for your family, di ba? Pero kung mag-amon siling ko, I really need to do something. So, siling ko, why not try the live selling? Hindi man malipod nga bilang breadwinners ang pamilya, naagyan man ni Dinoida ang pagpangabudlay agud lang makatapos sa pag-eskwela kag nangin student scholar siya. Sir, I've experienced having nothing when I was young, and especially sa education. Nga alam lang, nakulbaan ko yung sa unang hindi ko makasigi eskwela. Baka mo na blakit ipigado katama. And then experience ko na. And well, kabudlay gid una wala, but the eagerness to learn and the eagerness to study, especially in the tertiary education, ay nang grabe gid kung bagagalalapaw gid. I really want to study bisan pigado, bisan wala kwarta. Gani makaligad nga nabuligan ni Dinoida ang iya 3 pa ka mga manghod, iya man ginsugdan ang pagsuporta sa pila pa ka mga estudyante nga iya nangin scholar humalin sang 2016. Antes sang pandemic, nagbuligay ang pila ka mga manunudlo sang kolehiyo para mapabaskog pang iya nasugdan nga live online selling para naman mabuligan ang mga estudyante sa College of Arts, Sciences and Education. Ga-enjoy kami at the same time, kanami lang sang feeling damo ang gabakal because it's for the cause. It's for the cause. So kanami lang gabakal sila, affordable man ang price naman, sir. Gabakal sila para maka-help. So you need to be a blessing to everyone so that you will be blessed also. Ang third-year college student nga si Christian Tumbagahan, isa lang sa mga benepisyaryo sang live online selling nanday Dinoida. 2019 sa napatay ang amay ni Christian nga tricycle driver nga mukuntani ang iya ganasaligan para siya pag-eskwela sa kolehiyo. Pero sa bulig man ni Dinoida, wala siya nadulaan sang paglaom agud malambot ang iya handom nga matapos ang kurso nga Bachelor of Culture and Arts and Education kag mangin isa man ka manunudlo. Ang time nga nadula si Papa Sir nang medyo nadulaan mo sir sang hope nga base hindi ko na makapadayon sa eskwela, hindi ko makatapos kag hindi ko ma-pursue ang mga gusto ko sa future sir. Pero nang as time goes by sir, nang I'm lucky enough kay Nara si Din nga nagbulig sa akon sir. Siya ang isa sa mga naging sir, inspirasyon man para makatapos kag isa man sa mga nagasuporta sa akon sir until now. And bilang bawi ko lang siya sir nang ginapagigian ko gid akong pag-eskwela sir nang nakatag lang sir sang iya nga makabawi lang siya mga kapoy. Kasubong ni Christian, nangin scholar man ni Dinoida si Deo Ann Espinosa. Isa sa nangin anay estudyante nga karon upod yan nga nagatudlo sa senior high school sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod. I am thankful to God nga ginimo niya instruments si Miss Noids to help me reach my dreams. Blessed gid ko katama to have witnessed how humble the heart of Miss Noids is. Kung ano siya ka-willing to help others, kung ano siya ka-willing to give herself to others, she really has the heart for the community. She is an inspiration. Sa piyak man sa iya kasakuon, nagapadayo ng ginahimo nga outreach program ni Dinoida upod man siya 3 ka mga kabataan kag sang pila pa ka mga katapo sang nagkalain-lain nga sektor nga nagasuporta sa iya tinutuyo. Naga-supervise man siya sang pila niya ka mga student scholar nga naga-part-time bilang tutor. Because I am not actually expecting anything from them as, in return, they need to pay me back or what. What I'm always telling them, siling ko, you need also to do the same thing kung anong ginaobra ko. Alam lang, kung nabuligan ta ka mo, okay, so dapat buligan yung mga iba. Walang ginayang ako ngayon. I'm not expecting anything from them. So it's really fulfilling. Kag happy ko to see them teaching now, working now, and helping their family also. Kabaylo sang pagpangabudlay ni Dinoida ang kalipay nga makita ang iya mga nabuligan nga mga estudyante nga makasugod naman obra kag makabulig sa ila tagsa ka pamilya. Para sa iya, nagapakita lamang ini
nga hindi makapugong ang kapigaduhon agud matuman ang handom basta porsigido lang ang isa ka persona. Kag amuyad to ang mga balita sa Negros subong nga adlaw. Tubtubwas, ako si Nico Delfin. Maayong hapon.